Sa Good Vibes, Kapamilya Stars balik mall show na sa mga probinsya matapos ang duha ka tuig. Una nga ginkaduan ang Bacolod para sa Mascara Festival. May report si Marcian Muyko. Bangod sa restrictions nga dala sang COVID-19 pandemic, nangin mabudlay ang pagpatagayon sa mga artista sang mall shows sa mga probinsya. Pero magligad ang duha ka tuig sang pagsugod sang lockdowns, balik na sa pagpatigayon sang mall show sa Bacolod ang mga Kapamilya Stars. Sang Sabado, 4 sa mga sikat nga artista sang ABS-CBN ang nagpasadya sa mga Bacolodon sa Kapamilya Mall Show. Ang winner sang Pinoy Big Brother Season 10 nga si Angie Salvacion ang nagarana sa iya mga fans sang iya sini nga gincompose nga kanta sa sulod sang bahay ni Kuya. Sunod naman yung nag-perform among rising stars ng Kapamilya Network nga si Charlie Dizon. Nagpakita naman sa iyang abilidad sa pagsaot ang anay hashtag member kag aktor nga si Jameson Blake. Uli nga nag-entertain sa mga Bacolodnon ang mga actress kag singer nga si Maymay Entrata. Iya ginpabati sa iyang mga fans ang bag-o sini nga single nga Pwede Ba. Malipayo naman ang mga stars sa liwat nga pagbalik sa Bacolod, ilabi na sa mainit na pag-abi-abi sa mga Bacolodnon. Sobrang grateful ako na invite ako dito para mag-perform, and I love performing here kasi grabe din yung energy ng ating mga kapamilya. And every time na pupunta ako dito, it's always welcoming, saka masarap yung pagkain dito. Ako yun po, talagang totoong City of Smiles ang Bacolod kasi paglabas pa lang namin mga nakangiti na agad sila. Masaya yung mga yung mga ilonggo dito ba? Ang mall shows ng Kapamilya Stars ang kabahin sa selebrasyon ng 43rd Mascara Festival. Marcian Muyko para sa DigiCast Negros.